Ngayong gabi, mga katuran ko kay Kristo, yari ito mga intensyones para sa pagsaulog naton sang ikalimang Domingo sang Quaresma. For the souls of Lolita Sayo, kag Tabirao, offered by Edith Tabirao and family. For the soul of Rowena Balistramon, offered by Contino family. For the souls of Lamberto Tamisis Sr., Lilia Tamisis, Lamberto Tamisis Jr., Edgardo Tamisis, Adonis Nerio Capawan Sr., Newly kag Joel, halad sa Tamisis family. For the soul of Salvacion Tianyo, Sayo, offered by Sayo and children. For the souls of Alejandro Cordova, Norma Cordova, offered by Jonathan Cordova and family. For the souls of Presenciano Gallego, kag Allen Gallego, offered by Gallego family. Prayer for the fast recovery of Rolando Camangunan. Thanksgiving is offered to Ernestina Capawan and family. Thanksgiving is offered to Leoneda Hualde on her 60th birthday last March 14, offered by Hualde family. Thanksgiving is offered to Jillian Humilla on her birthday on March 19, offered by Mommy and Daddy. Prayer is offered to Charlie Jade Florendo for taking the teacher's board exam, offered by Tabuyok and Maricel. Kato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, Mr. and Mrs. Merlin Capawan and family, Mr. and Mrs. Josette Rica Blanca and family, Mrs. Teresa Escarrera and family, kag Mr. and Mrs. Leonor Tabuyok and family. Ginahandom naton ang pangabuhi nga malinong kag masulhay. Pero bilang mga sumulunod ni Kristo, kung kaisa, ginatawag kita nga kalimtan ang kaugalingon, nga kaayuhan, agud makabulig kita sa aton isig katawo. Sa sininga paagi, ginapakita naton nga kita handa sa pagsunod sa dalan sang katutom kag pagsakripisyo. Kabay pa nga paagi sini nga Eucharistia makighiusa kita kay Kristo nga nagbiya sang himaya sang langit agud mangin kaupod naton sa aton mga pag-antos. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Kasih-kasih
Upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon, sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Agod na mangintakos kita sa pagselebrar sa Santos nga Misa, nilalahon naton anay ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar Konfesar sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kay sa inyo mga utod, kinakasala ako matuod sa pulong sa buhat kay sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa kundako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga santos, kay sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom kag sa napatawad naton mga sala. Tuiti ang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Mga buyo kita, o Ginoo nga amon Dios, buligi kami sa paglakat sing may kaisog sa sina nga paghigugma, nga ginpamatud-an sang imo anak, sang gintugyan niya ang iya kaugalingon sa kamatayon bangod sang paghigugma sa kalibutan. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Hesukristo, imo anak agamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Jeremias nga propeta. Ang Ginoo nagasiling, ang tion magaabot nga magahimo ako sing kasugtanan sa mga tawo sang Israel, kag sa mga tawo sang Huda. Hindi ini mangin kaangay sang kasugtanan nga akon ginhimo sa ila mga katigulangan, sang ginpagwa ako sila sa Ehipto. Bisan kaangay ako sang isa kabana sa ila, wala sila magtuman sini nga kasugtanan. Ang bag-o nga kasugtanan nga ako nimuon sa mga tawo sang Israel amo ini. Ipatudok ko ang akon kasuguan sa ila, mga tagipusoon. Ako ang mangin ila Dios, kag sila mangin akon mga tawo. Wala sing isa sa ila nga magatudlo, sa iya isigkatawo, kag wala sing may magsiling sa iya kasimanwa. Kilalaha ang Ginoo, kayang tanan magakilala sa akon, halin sa labing kubos, tubtub sa labing dungganon. Patawaron kong ila mga sala, kagkalimtan ko ang mga kasaypanan nga ila nahimo. Ako ang Ginoo naghambal sini. Ang pulong sa Dios. Salamat sa Dios. O Dios, tugaha sa akon ang isa ka matinlo nga tagipusoon. O Dios, tugaha sa akon ang isa ka matinlo nga tagipusoon. Kaluoy man ako, O Dios, tungod sang imo mapinadayunon nga gugma, panasang akon mga sala, tungod sang imo dako nga kaluoy, hugasi sing lubos ang akon kalaot, kag tinluoy ako sa akon sala. O Dios, tugaha sa akon ang isa ka matinlo nga tagipusoon. Tugaha sa akon, O Dios, ang isa ka matinlo nga kasing-kasing, kaghatagi ako sang isa ka bag-o, kag mainunungon nga espiritu. Hindi ako pagtabuga sa imo atubangan,
Indi pagkuha sa akon ang imo Espiritu Santo. O Dios, tugahas sa akon ang isa ka matinlo nga tagipusoon. Iuli sa akon ang kalipay sang imo kaluwasan, kag himo ang akon Espiritu nga magmatinumanon. Dayon, tudluan ko ang mga makasasala sang imo mga sugo, kag magabalik sila sa imo. O Dios, tugahas sa akon ang isa ka matinlo nga tagipusoon. Pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Sang si Jesus nagakabuhi pa diri sa duta, nagpangamuyo siya kang nagampo sa mabaskog nga tingog nga nagahilibion sa Dios, nga sarang makaluwas sa iya sa kamatayon. Ginpamatian siya sang Dios tungod kay mapainubuson siya kag mainampuon. Pero bisan anak siya sang Dios, nagtuon siya sa pagkamatinumanon paagi sa iya mga pag-antos. Sang nahimpit na siya, nahimo siya nga ginagikanan sang walay katapusan nga kaluwasan para sa tanan nga nagatuman sa iya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios, palihag magtindog ang tanan. Mag-alagad sa akon, dapat magsunod sa akon siling sang Ginoo. Agod nga kun diin ako, dito man ang akon mga alagad. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa piyesta, may mga Griego nga nagkadto sa Jerusalem sa pagsimba. Nagkadto sila kay Felipe nga taga Betsaida sa Galilea nga nagsiling, "Tiyoy, luyag kami magpakikita kay Jesus." Si Felipe naglakat kag nagsugid kay Andres, kag sila nga duha naglakat kag nagsugid kay Jesus. Si Jesus nagsabat sa ila, "Karon nag-abot na ang tion nga pagahimayaon ang anak sang tawo. Nagasiling ako sa inyo sang matuod ang isa ka binhi sang humay, hindi magdamo kun hindi ni pag-ipangga sa duta kag mapatay. Kung mapatay siya, magapamunga ini sing madamo. Ang nagahigugma sang iya kabuhi, madula niya ini. Ang nagasikway sang iya kabuhi sa sining kalibutan, magatipig sining nga kabuhi, nga wala sing katapusan. Ang luyag mag-alagad sa akon, dapat magsunod sa akon, agud nga kundiin ako dito man ang akon alagad. Ang akon amay magapadungog sa nagaalagad sa akon.
Karon natublagid ang akon tagipusoon, kagano bala ang akon isiling. Masiling bala ako, amay ipaiway sa akon ini nga tion. Pero amo ini ang tinutuyo sang akon pagkari sa pag-anto sa sining tion sang kasakitan. O amay himayaa ang imungalan. Dayon may naghambal gikan sa langit. Ginhimaya ko na ini, kag akon himayaon liwat. Ang mga tawo nga nagatambong didto nakabati sang tingog kag nagsiling, nagdaguob. Ang iba nagsiling, naghambal siya sa iya ang isa ka anghel. Pero si Jesus nagsiling sa ila, ini nga tingog wala maghambal tungod sa akon, kundi tungod sa inyo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginong Hesu Kristo. Mga utod sa ika-5 nga Domingo sang Kwaresma sa pagpreparar sang aton kaugalingon sa madason nga semana nga amo na ang Semana Santa nga bagasugod sa dason nga Domingo paagi sa Domingo de Ramos, ang aton mga balasahon ilabi na gid sa aton Ebanghelyo nagapahanumdom sa aton sang disposisyon nga aton pagadalon sa pagsulod naton sa Semana Santa sa dason nga semana. Ayhan ang lutaw nga permi naton ginapamalandungan sa sining Ebanghelyo amo ang paghalad sang kaugalingon o kon ang sakripisyo sang kaugalingon para sa iban. Sa bagay nga amo ini ang ginalantaw naton sa sining mga preparasyon naton sa Kwaresma. Kung paano ang aton kaugalingon nangin katulad ni Jesus nga naghalad sang aton kaugalingon sa pagsakripisyo para sa aton pinalangga. Pero along the way matalupangdan naton nga may mga tinion nga wala kita nagbuhat sina kay nalimbungan kita sang aton pagkasakon. Sa bagay nga amo ina ang ginalantaw naton sa kaaton kaugalingon sa masami sa panahon sang Kwaresma, gina-review naton ang aton kabuhi ilabi na gid sa aton mga kasalanan. Sa bagay nga sa sini nga semana nagrekoleksyon kamo kag naikayganan kamo sa pagkumpisar kag halad sa kag pagpakita sa Dios ang aton paghinulsol. Kag amo ini usually ang tema disposisyon sa panahon sang Kwaresma, no? Nagahinulsol, no? Nagalantaw sang aton mga kasalanan. Pero ang pwede man naton lantawon nga disposisyon nga ginapakita sang Ebanghelyo subong amo ang simbolo sang binhi sang humay nga nagatubo, no? Kung sayuron ang Dios paagi sa sining simbolo sang humay wala lang nagapaabot sa aton sang mga dalagko gid nga mga kadalagan sa pagbato sang aton manghuyop. Kung sayuron nga kung sa masami makita naton sa pag-review naton for these 40 days aton kabuhi padayon kita nga nahigot sa aton kasakon. Padayon kita nga nahigot sa aton pagkamatinumuton. Padayon kita nga nahigot sa aton kaugalingon nga pagsunggod sa Dios. Kagamoy na ayhan kung kaisa o kung ang aton kaantanan sa isa kag isa nga hindi maayo kag kulang sa paghigugma. Amo nang rason nga ayhan nagakadto kita sa sakramento sang pagkonfisar, mangayo patawad sa Dios kay nakasala kita. Pero ano iya ang ginapahayag sa aton sang aton Ebanghelyo sa simbolo sang sining binhi sang humay? Siguro pwede naton man mapamalandungan kag permi man na iya sa Kwaresma kung ano kadako ang aton mga sala, no? Kung ano kita ka makasasala, no? Pero pwede man ngalantawon man naton para mabulo-balansi, no? At sang humay nga nagatubo, amo nga ano ayhan ang mga magagmay naton nga kadalagan sa aton kabuhi sang ginapamalandungan naton sa sining panahon sang Kwaresma. Hindi lang tuod ba na nga dako gid kita nga makasasala. Tuod gid na kay may mga kakulangan man kita. Pero ano iya ang mga magagmay naton nga kadalagan, no?
magagmay naton nga na-overcome naton ang aton mga temptations sa diin kag ano to nga mga eksperyensya naton, no? Nga sa mga tinion nga daw mabungat ka na gid sang hindi maayo nga halambalon pero napungga nimo. Oh? Pwede man na, nga lantawon naton sa sining panahon sang Kwaresma, kag lantawon man naton sa panahon sang Semana Santa, ining mga gagmay nga binhi sang kaayuhan naton tagipusoon nga dapat amo ang bunyagan naton kag patubuon. Hindi lang to magwili sa lantaw, mutong siling ko permi sa inyo, no? Pila na ko di anom nakatuig nga nagaopdanay kita. Ang permi ko lang nga term, hindi lang kita permi maglantaw sa palugod sang aton pusod kag magsiling, makasasala gid ako, no? Kundi hindi ka nakakita sang grasya sang Dios kay ginalantaw mo na lang ang imo kasalanan, tuod man na. Pero aton ebanghelyo nagapakita man ano ya ang mga magagmay nga mga kadalagan mo nga nagtinguha ikaw nga nangin maalwan ikaw, o wala man ang newspaper, no? Na ikaw lang nakabalo, no? Wala man kabalo ang iban, no? Duwa lang kamo sang Dios nakakita nga nangin maalwan ikaw. Oh. Mga gagmay nga binhi sang kayuhan nga dapat mo i-celebrate sa sining panahon sang Semana Santa, no? Kag base amo na ang pwede man naton nga pamalandungan kaglang taon sa aton kabuhi. Sa diin nga bahin sa nga akon kabuhi nga nangin madinalagon ako sa pagpatawad. Hindi man perfect nga pagpatawad, pero nagtinguha ako. Hindi man perfect nga pagkaalwan, pero nagtinguha ako, nakabuhat ako sang buhat sang kaalwan. Hindi man perfect nga pagpaubos, pero sa madumduman ko nakatinguha ako nga magpaubos, no? Mga binhi sang kaayuhan naton nga lantawon man naton, hindi lang aton mga kasalanan, kundi ang mga binhi sang kaayuhan naton nga sa sining panahon sang Semana Santa nga pagkasudlan naton, pwede naton bunyagan agud nga pampalambo sa aton kabuhi nga amo ina ang padayunon naton, no? So lain naman yung perspektibo, no? Sa masami ang inalantaw naton sa Semana Santa kung paano kita nangin makasasala. Pero ang aton ebanghelyo, ang aton simbolo nga gingamit ni Jesus, ang binhi sang humay. Pwede man naton malantaw sa Semana Santa nga ini, ano ayhan ang mga gagmay ko mga kadalagan sa area sang pagpatawad. Gagmay ko nga nga kadalagan sa area sang pagpaubos, no? Sa area sang pagpaubos, ayhan mabuga ka na gid sang imo halambalon nga hindi maayo sa imo ugangan, pero gin panagitlon mo lang. Oh, di ba? At least nangin gamay nga kadalagan, no? Worth celebrating, no? Kaya sa mga tinion nga ayhan napunggan mo ang imo kaugot, napunggan mo ang imo nga halambalon nga makasakit sa iban nga tao. Gani nga ayhan sa sining pagsulod naton sang panahon sang Semana Santa, pwede man naton, no? Galantaw kita sang aton kaluyahon sa pagkakinahanglan sa Dios. Lantawon man naton kung ano ang mga gagmay naton, mga gagmay nga binhi sang kadalagan naging allow man sang Dios sa aton paagi man sa iya grasya. Agud nga amoy ina ang hatagan naton sang pagtamod kag palambuon sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Ano ina? Lantawon naton sa sining mga panahon sa Semana Santa. Pamalandungan naton ini magtindo kita tanan sa pagpayag sa aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Diyos amay makagagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuo kay sa Kristo ay anak nga bugto nga aton Ginoo. Naging panamkon sa ilang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen, insakit sugo ni Poncio Pilato, ilang sa krus na patay kay ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na panahon siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kinagalingkod sa tuo sang Dios nga amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magaripasyaluwat sa pahukom sa mga buhi kay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala,
sa pagabanhaw sa mga lawas kay sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa aton langiton nga amay agud nga kita himuon niya nga kaangay ni Kristo nga nagahigugma sa kalibutan kag nagahatag sang iya kaugalingon para sa kaluwasan sini. Sa dako nga pagsalig mga muyo kita, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, ang amon Santo Papa nga si Francis, ang amon obispo nga si Jose Romeo, mga obispo, mga pari, kag mga diakono, manginsulundan sang masinadyahon kag mahigugmaon nga pagserbisyo sa mga tao, agud makahatag sila sang himaya sa amay sa langit. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang mga opisyales sang gobyerno, kag ang amon panguluhan, maghimaka sa pagluntad sang paghidaid, paghinang panay, kag pagbinuligay, kag pagtahod sa paghidaid sang tawo, mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, ngang paghigugmaanay, magluntad sa tunga sang amon pamilya, parokya, banwa kag pungsod, kag ang pag-unungay man, kasadya kag kasakit, mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, ngang binhi sang pagtuluhan, nga ginsag-ob sa mga misyonero sa Pilipinas, sa tuanay, magpamunga sing madamo sa amon panahon, mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga mga nagtaliwan na, ilabi na gid ang mga nabiktima sang baletian, aksidente, kagkapinta sang tawo, makaagom sang kalipay, upod ang mga heles, kag ang mga santos sa langit, mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Diyos nga mo na may pamati ang pangamuyo sa imong mga anak, himo kami nga nagaulikid sa kayuhan sang iban, agud imong itakos kabi sa kabuhi nga langit non, ginapangayo namin nini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Malihapon kita tanan. Magpangamuyo ka mo mga utod, angon ngang akon kagang inyong sakripisyo, mahamutan sa Diyos, amahay nga makahagahom sang tanan. Batunon ta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot. Sa kadayawan kagamihan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kaysa bugos niya nga simbahan. O Diyos nga makagahom sang tanan, pamatiing amon pangamuyo, subo nga imo, gintudloan ang imo mga alagad, sa Kristohanon nga pagtuo, tinlui ang ilatagi pusoon sa gahom, sini nga sakripisyo. Ginapangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos kagangay gid iigo ka mapusnanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga may gamhanan kag walay katapusan nga Dios.
Luyag ka nga magpasalamat kami sa imo pagi sa pagdumili sa amon kaugalingon, sa pagpugog sa amon huyog sa pagpakasala, sa pagbulig sa mga nagakinahanglan agud nga mailog namon ang imo kaalwan. Gani upod sa di maisip nga mga angheles, nagabansag kag nagadayo kami sa imo nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo tuburan sa tanan ng pagkasantos gani padalang imo espiritu sa pagpasantos ini mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoong Kristo. Sa wala pa sa gitugyan sa kamatayon nga ginbaton sa ginabubuton iya ginkuha kay pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo ang panagtag sa imong gituton-an nga nagasiling magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay nimong kaakon lawas kay gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Ang ipalibot sa imong ituton-an nga nagasiling magkuha kamo tanan kag maginom sa sining kalis. Kini mong kalis sa akong dugo ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan. May gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gadi amay amon ginahalat sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kabagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabi nga mga takos sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpaihusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang imo simbahan nga lapdag sa bugos sa kalibutan. Imbita siya sa pagigugma po sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, sa tanan nga kaparian. Doon na mga sakop siya among katilingban, nga nagtaliwan, nga may paglaom nga mabanhaw sila. Doon na maman ang tanan nagkalamatay sa imong pagkabian, batuna siya sa pagtanaw sa imong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga rejerikon nga gatambong agud nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayo kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Elois ang Dios, upod kay San Jose ng Iabana, upod sa mga apostoles. Kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Jesucristo.
pagi sa iya, upod sa iya, kadira sa iya, ginahatag sa imo Diyos, amay nga makagahom. Sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan na dugong kagimaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan, tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan, hatagi kami sing pagidahay sa amin mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala kag paligo na kami sa tanan ng palaligban. Samtang nagapaabot kami isang balahan ni adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagidait kinabiling ko sa inyo, ang akong pagidait kinatag ko sa inyo, hindi pagdamdang ano mga sala, kundi pagtuo sa imo simbahan, kag sunod sa imo gisiling, hatagi sa sang pagidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yarag yapon sa inyong tanan. Kag yaraman sa imo. Tagay kita sa tanda sang pagidait. Sa kalibutan
Yari si Kristo ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan kita ang inadapi sa bangkete sang Kordero. Ginoo, di katakos nga magsulod ka sa akong pulian. Apang imitang lamang sa kapulong, kung mag-aayong akon ka lang.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Diyos nga makagahom sang tanan, nagapangamuyo kami nga maisip sa gihapon bilang mga katapo ni Kristo ang iya lawas kag dugo. Amon ginapagigambitan sa sining sakramento sa paghiusa. Siya nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog maglingkod sa mga dali para sa mga pahibalo. Sa masunod nga Domingo, kita magasaulog na sang Domingo de Ramos, sa Palm Sunday. So, ang aton nga Santos nga Misa, na-focus, na sentro dito sa aton nga parokya. So, next Saturday, wala kita Santos nga Misa dari, subong man sa Domingo. So, ang aton nga Santos nga Misa, pagasaulugon dito sa aton parokya. So, ganing tanan, ginaagdagid sa pag-attend sa Palm Sunday Mass sa aton parokya. Ang schedule sa mga misa, alas 5:30 sa aga, alas 7 sa aga, alas 8:30 sa aga, alas 10, alas 4, kag alas 5 sa hapon. So muna ang mga schedule of masses dito sa aton nga parokya. Sa pagsaulog naton sang Domingo de Ramos. So dito man ang blessing sa mga palma naton o kung sa mga lokay. So dalon naton dito sa aton nga parokya. Kag subong man sa masunod nga Domingo sa Easter Sunday, so iga-announce lang namon kung mayara kita sa Santos nga Misa diri bangod sa katuyuan sang aton nga Kura Paroko nga ang tanan nga selebrasyon subong Kwaresma o Semana Santa masentro dito sa aton nga parokya. Kag ang schedule man sang selebrasyon naton sa Paschal Triduum sa Huwebes Santo, alas 4 sa hapon, dito man sa aton nga parokya, may Santos nga Misa para sa ulihi nga panihapon. Tapos, ang kasugpon sina ang Biyernes Santo, ang Veneration of the Cross. So, alas 3 sa ang takna sa hapon, dito sa aton nga parokya. Kag, ang katapusan, nga pagsaulog naton sa Paschal Triduum, ang Easter Vigil, ang Sabado de Gloria. So, ang aton Santos nga Misa dito sa aton parokya, alas 9 sa gabi. So ina ang mga schedule of masses sang aton parokya sa ulog naton sining Semana Santa. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. magduko kamo sa pagpangayo sang bendisyon. O Ginoo, bendisyon ni ang imo banwa nga nagapaabot sang dulot sang imo kaluoy. Kag itugot niya ang ila ginahandom, sunod sa imo pagtuytoy ilaman madangat tungod sang imo kaaluan. Napangayo naw nini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kagamutanan bindisinan sa mahagahom nga Dios, ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait tapos naton Santos nga Misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.